Iloilo Provincial Health Office kung IPHO nga Pasangkaron ng ilang kampanya batok sa human immunodeficiency virus kung HIV. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Dr. Rodney Labis, Provincial Health Officer, ginpahayag ni nga base sa ilang pinakaulihing report ng Department of Health, naka-record ang Iloilo Province ng 218 ka kaso as of September 2023. Dugon pa ni Labis, lauman nga mas mataas pagid ang numero sa palaabuton nga bulan mangod ila hugot nga kampanya batok sa HIV paagi sa paghiwat sang health promotion campaigns kag pag-iganyo sa publiko nga magpatest sa HIV sa ilang mga rural health units kon RHUs. Sa karon target sa Iloilo Provincial Health Office nga mapatest ang masoba 3,000 nga nasuspetsahan HIV carrier. Reporting gikan sa Iloilo Provincial Capital Instiga K5 Jenica Uyunana para sa kampiyon sa serbisyo publiko kag kalingawan sa kampiyon nga estasyon. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.